Ginikanan sang estudyante ginpangayuan sang hublas nga litrato sang iyang maestro porsigido nga pasakaan sang kaso ang suspetsado. Inigintutukan ni Daryl Marie Sarmiento, exclusive. Makahuluya ang akto sang maestro nga nagpangayo sang hublas nga litrato sa iya estudyante. Ilabi na kay Dean of Discipline pa siya sang eskwelahan nga iya ginatudloan. Masakit para sa ginikanan sang dalagita nga ginbastos sang maestro. Wala gid sila maghuna-huna nga ini ang mahimo sang maestro nga ginatugyan nila nga mangin ikaduha na nga ginikanan. Sir, ang respeto ko kanimo tama gyud kataas. As in nga teacher ikaw kag advisor ikaw kang bata ko. Naga nga nahimo mo, ambal ko. Kung naga nagpadara-dara kagid sa baratsagan mo. Nadala na ini nga problema sa tagdumalahan sang eskwelahan. Personal nga nagpangayo sang pasaylo ang maestro nga si Julian Medyo Diaz sa ginikanan kag mismo sa estudyante nga iya ginbastos. Pero nagpanindugan ng pamilya sang estudyante nga pasakaan sang kaso ang maestro. Kaso nga paglapas sa Republic Act 7610 ukon ng Anti-Child Abuse Law. Din ko anak ko gidugot-hugot. Ambal na ma'am, sorry gid. Yan ba kung di ra pwede madala sila sa sorry? Nobyembre 8, base man sa panaysayon sang Iloy sang biktima, nagpadulong ang pamilya sang maestro sa ila mismo puloy-an kag naghingyo nga hindi pagdayonon ang pagpasaka sang kaso. Ambal sang pamilya nga kung pwede lang kuno early kato pagka morning makadturo man ko tuliwat kag kung hindi kuno pag i-pull out ang balon ko lang nga i-delay ang subwena. Puti ambal ko para ano. Desidido ang kampo sang biktima nga dayonon gid ang kaso agud hindi na liwat makapanghalit ang nag-ako mismo sa bata nga manyak nga maestro. Makapila na ka beses nga ginpadulungan sang news team ang puloy-an sang maestro pero wala ini nag-atubang sa amon. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.